sa inyo tanan, nari naman ang inyo nga manultuber. Gabalik sa bag-o nga episode naton sa manultube. Ti, tani naga-enjoy ka mo subong Ara ka mo sa inyo nga balay, pamati diri sa akon nga podcast. Ti, hindi ko na ka mapagpahulato na may bag-o kita nga topic subong nga istoryahan. Namin ni siya nga topic bag-o ko lang ni nadiskubrihan. Ti, upot-upot ang magdiskubre Amo ni siya mga bag-o nga nadiskubrihan nga mga kasapatan sa mga nagligan nga tuig kag sa subong nga 2020 2018 hasta 2020. Tungod sa mga scientifico ng mga pinasahi daw ini sila nga mga sapat sa ngalan, sa itsura, sa abilidad. In short, may superpowers bala sila. How? Ay, pero hindi ni siya pareho sa makita ta sa pelikula ha. Kaya ang iba nini sa ila endangered species na bangod sa himo sang tao Hindi kay sa manol sila kundi kay mga tunto sila ya. Tinami bala makadiskubre bangod sa pagminanol, kis agalakat ka sa beach, tapos may matapakan ikaw, abi mo treasure gari kay bahala na mo kung mag-isip kung ano to siyang natapakan nyo Censored na lang. O kung base ikaw ba lang diskubrihan sang sapat nga hindi mo lang balaan, hindi ikaw ang nakadiskubre kundi ikaw ang nadiskubrihan. O, tilali na tanawon ta kung ano bala ini mga sapat nga bag-o lang nadiskubrihan. Ready na ka mga gwapa kag mga gwapo? Te ang una ta nga sa listahan, ka-cute ni bala sa iya mo, amo na siyang ginatawag nga Tinkerbella nana or Tinkerbell Fairfly. Ni kagamay iniya sa iya nga insekto nga nadiskubrihan nila. Hindi ni siya kabalo manago nga diskubrihan ni siya iya. O 250 micrometers kuno siya kalaba. Kag 2.5 times ini siya kadamol sang buhok sang tawo. Ay abaw nadiskubrihan ini siya sa may tropical nga forest sang Costa Rica. Hindi sa Neverland ha. Igin pangalan ini siya sa Peter Pan characters nga si Tinkerbell, ang fairy balahaw, kag si Nana ang ido nanday Wendy. Di ko madumduman nyo ang Peter Pan. Imposible, hindi nyo madumduman ng Peter Pan. May pelikula na ni siya gani, kapila na ni siya yung pelikula. Si Nana mo na siyang ido balahaw nanday Wendy. Tapos si Tinkerbell, ang cute bala na nga fairy haw. O, diba, si amo ini siya bala ang nasalaan tas ang una nga fairy. Hindi bala gamay nga tawo kundi insekto. Ahay, tikaluoy man ini insekto nga ini. Basi tagabantay ini sang engkantada. Ginhilabtan nila ya. O basi Reyna ini siya sa mga kama-kama. Hindi talang balabalaan haw. Ay, hindi na lang tani paghilabtan. Nagapamuyong ang sapat pro. Pero sigurado sandaihan nga si Tinkerbell ini. Basi si Tambelina balahaw. Cute-cute pa ni siya Do ordinaryo lang siya yung insekto pero may naman daw nagahining ang iya yang lawas. Dito may superpowers balahaw. Cute-cute bala sa iya. Cute-cute lang tanawon hindi lang pagtandugon. Ang sunod naman nga nadiskubrihan nila ini masadya ni siya bala mo. Nadiskubrihan ini sa Mariana Trench. Ano pa be? Kundi plastic Mga basura bala nga natipon sa idalom sang trench haw. Amo to siya ang pinakadamo nila nga nakita nga plastic sa idalom sang Mariana Trench. Ay abaw Nagalutaw-lutaw pod sa mga diver O nadiskubrihan man nila ang insekto man nga upod nga galutaw-lutaw sang diver kag mga plastic.
Amo to siyang ginatawag nila nga Erythrines plasticus, tagit pangalan, pagid bala sa plastic nang ma-remind gid bala kita sang mga kadamakan naton balahaw. Nan, kaluoy man ining insekto nga ni, base nakatulo na ni siya sang plastic. Ti bag-o ni siya nga specimen sang crustacean nga nadiskubrihan sa kadalom nga 6,900 meters. Ay, ti bag-o pa nadiskubrihan ng species nga ni polluted na ni siya gali. Ay, hay. Tinatalupangdan pagid sa mga siyentipiko nga nakatulon daw sang human-made chemical ang specimen nga ni. Ay, ti kaluoy gid base hindi bala magdugay makakita na kita sa mga mutant sa dagat haw. Base mga hakig na ya mga syokoy kag si Jezebel sa sagad naton panglapta kag atakihon na nila kita balahawnan. Kung hindi pa kamo magbugtaw sa balita nga ni, bot na lang sa inyo da. Ti ari naman ang sunod ta sa listahan, amo ni nami man ni siya ya. Amo ni siyang isda nga ginatawag nila nga si Wakanda nan. Ang iya scientific name Cyrilabrus wakanda or Vibranium fairy rasi. Ay ambo ta bahala na ka mag-pronounce, pasensya na ako sa laang pag-pronounce ko kay manolbi mo. Ining isda nga ni 260 feet below the surface kuno nga nakita. Kaya mo naging pangalanan nila nga Wakanda, no? Kay purple ang color ya, about si Susi siya ya gali ya Dati pa kuno ini siya nga nakita ang paryente ang sini siya pari ano man. Dati pa nga nakita ang paryente sining species sa Twilight Zone Reef sa Indian Ocean. Tigin pangalan ini nga full name niya nga Cyrilabrus wakanda. To honor ko no ng Black Panther balaan nyo na sino ang Black Panther. Ang sa Wakanda balahaw kay ang ginpangalanan daw nila kay ang pattern kuno kapareho sang vibranium suit kag tela nga suksok sa mga taga Wakanda. Ay abaw ti kasadya ni siya ti pa tan-awan nyo ni siya sa Marvel movies o pabasaha sang Marvel comics kay basi nagtalang ini siya. Ay ano base bala pareho kay Nemo ha. Dayon mahimo naman sila pelikula nga Finding Wakanda, drupi da Disney, libre niya nga idea o pulutan nyo na. Ay sos, Diba si mag-meet sila si Nemo sa ulihi, mag-istoryahanay sila. Base hambal ni Nemo kung anong mga experience niya sang nagtalang siya ti bahala nakamodera abasa amo ni siya si Wakanda Si Wakanda nan gwapa. Amo naman niyang isa ta nga nadiskubrihan nadiskubrihan sa mga scientist hindi nato na ti bag-o ta lang ginadiskubre sa picture sa YouTube Te. Ang mga source ako dira tanawan nyo lang dira sa description box kay makita nyo lang mga links nga kung diin ko ni siya nabasa. Te ang ining natawag nila nga siphonophores nan. Ay abaw do hindi man ni siya sapat, te abi nyo lang na Ti daw spiral UFO ini siya sa dagat. Mga 150 feet o 46 meters nga string-like deep sea predator. Ti bahala na ka mo mag-intindi. Sa Australia naman ini siya. Tinaghalin na dito si Nemo base ginsugat ya bala si Wakanda haw. Ti daw UFO ini siya ya mo. Nan, base bala nagbisita ining UFO kay nakita niya wala mga tao sa gua haw. Ti tsansa niya na ni gusto niya lang yan magbisita diri ano be. Hindi tamalaan kung UFO ng UFO ini o alien o kung ano pa ning species pero ang nabalaan ta hambal sa mga scientifico mga gagmay ini siya mga sapat-sapat nga nagtarambid para magpasikat siguro kag maglutaw-lutaw sa dagat ay ambot joke lang may mga tentacles ini nga pareho sang jellyfish nga nagalawit-lawit sa tubig. Ti kun magsabit ang iban nga isda kag crustacean sa tentacles na paralyze sila kag ti ano be chibog dayon amo na yung ilang nga style makuha sang pagkaon te kaya nyo na
Ari naman ang isa pa gido, hindi ka mo makibot ha. Kayang iban sa inyo nang hindi nyo ni siya type nga sapat, kalabanan sa inyo be. Pero amo ni siyang ginatawag nga Green Pit Viper na bag-o ni siyang diskubrihan. Pero hindi lang amo na, kayang Viper nga ni, gin pangalanan pagit kay sino abe, pakta nyo, kay Salazar Slytherin. Hindi nyo kilala si Salazar Slytherin? Ti, kung hindi, ba, diin ka mo yan nagalin nga kuiba man, ti didto man siguro ko yan nagalin kay sino na siya man. Pati ka na may balaan ko yung bisan gamay tungkol kay Salazar Slytherin Ang Green Viper nga git pangalan sa isa ka founder sang Hogwarts. Ti ambot kung sa diin ining Hogwarts gani base didto sa Piak Sitio. Ay sos. Amo na siya pati ka daa sa Harry Potter ini siya. Didto balaga eskwela si Harry Potter sang mahika o mahiko o ano mekaniko ay enano man basta. Amo na siya dira siya ga eskwela. Ti kay si Salazar Slytherin, makaistorya siya sa ahas, ti basi damo ni siya sang sikreto nga nabalaan ng ahas nga ni. Halong na lang ka mapag-istorya sa iya kay may venom ini siya bala kundi nyo balaan. Hindi ko man balaan pero balaan ta na subong kay manol kita mo. Ti panglaptan nyo ang sikreto ya kay tigok gid ka mo Ti di ko balaan nga nadula gali ni siya didto siya nasapuan sa India, didto gali ang Hogwarts sa India, hindi ko man balaan, base pa man lang bahala na kamo magpakot-pakot da. Ti ari ang isa pa, last naton nga sa listahan Isa ni siya ka turtle nga nga nakita nila sa Amazon. Ang tawag nila mata-mata turtle. Ang shell kuno sini daw sanga balasang puno, ano pa be? Ang gamit sini para makadakop sang pagkaon ay sos may pagka-poser manigali. Ti daw vacuum daw ini nga suyupon ng pagkaon niya. Abaw may superpowers gali siya Ti daw Teenage Mutant Ninja Turtle perte ko nga klaro eyesight sini. Ti amo gina superpower amo na gani ang ngalan niya mata-mata mo. Ti amo na mata-matahon kanya gali siniya. Bodo piyo ba? Gagming ni gali nga isda ang paborito sini nga pagkaon pero kaluoy man ini gali kay illegal nga ginabaligya nga exotic pet. Kay pinasahi abi ang tsura ya mo. Nandira siya nakita sa may Amazon. Teka mo na bahala tanaw kung sa diin dira ang Amazon Makita niyo man na guro sa Google Google niyo na lang. Nantunto bala mga tao bisan ano lang ginadakop tani mauntat na ni kay endangered species na ni Galia. Ika-cute man abi sa iya do hindi man siya Teenage Mutant Ninja Turtle, hindi pa ni siya teenager. So tigulang naman ni siya. Pero may sanga-sanga siya bala amo ni nga style mo. Diba si masalaan nyo da nga sanga kagimuon nyo bala nga ano tapason nyo bala Ti turtle na siya, hindi ka mo magsala Tanawon nyo anay kung nagahulag. Amo na ang aton nga mga discoveries subong nga adlaw. Damo man kamo natun-an. Nakita nyo na mga dugay nyong ginapangita nga mga paryente sa ginlista ko ay base isa sila sa nadiskubrihan sa mga scientist. Dito lang balaan, mga nagtalang balang nga paryente Dugay wala nagpakita bangod sa utang. Ay sa ate asta sa sunod nga pag minanol stay manol. Abe para damo pa kita madiskubrihan. Base sunod si Rina na naman madiskubrihan ta basta hindi lang syukoy. Bye-bye. Asa sa sunod ng episode.